Sa nasaling ko gani, gusto kita ni naton but ang BCPO wala pa sang stand subong or wala pa sang official statement parte sina. But hopefully this day kung may ara na statement ang aton nga regional office, then i-forward naton sa inyo. Sir, analysis na lang. Ito ka daw, sir, nakasinulad lately. Ano, sir, ang analysis natin? Analysis sa smuggled cigarettes. We are talking smuggled cigarettes. So nasaling ko na last week, may ara kita sang surrendered ng mga smuggled cigarettes sa BCPO. So, kung madumduman ninyo kuan asa natabo na sa tungod kay ang pumuluyo nagsalig sa pulis, gasalig sa pulis nga ang impormasyon nga nakuha nila gaduda sila nga illegal nga mga kontrabando ang sakay. So siguro tungod sinasaling ko gani after sa mga interviews naton nga ang BCPO after that nagakandak sang investigation kag intelligence gathering for succeeding operations. So namiigid nga may information nga halin sa public. Anong in-expect natin after this sir nadakpan tong madamo nga mga sigarilyo? We will not rest kundi continuous gyapon. In as same way man sa illegal drugs naton nga mga operation, gakadakop kita sa mga dagko man nga mga orga kang piskal kita sa dagko nga mga kantidad sang illegal drugs tungod kay after operation may ginakandak kita nga mga follow-up operation base na sa intelligence information nga makuha naton sa mga previous operations. Filing of that case din sa mga natakpan sir? Definitely may mapailan gid. But siling ko we have no confirmation kasi siling ko ang regional office ang mapagwa sang official statement sang operation or the higher headquarters if not the regional office. Bali ano lang gapon ang inubrasan Security lang anay aton sir ang pwede kuan ang Bacolod since diri natabo sa area ang BCPO nag provide security sa operating units.